diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Radio. Action Radio Philippines Standard Time alas 4:44 sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang ato sila nga maka-aksyon tagpanabati dito sa tabok sang Kadagatan, ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Capiz, probinsya sang Aklan, kag probinsya sang Antique. Sa Coto malabutan sa ato sila broadcast part sa Palawan kag part sa Masbate. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition. Sabado nga presentation Petsa 25. Daw ginabadbad lang kag daw ginahunos lang ang numero sa kalendaryo. Sabado naman nga edisyon sa inyo siling nga palatuntunan sa kinandal liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton siling nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Mangin katimbang man sa siling nga palatuntunan kada hapon, ang aton siling nga Patrol 1, Bravado Patrol, liwat naman nga magalibot sa pila ka bahin sang probinsya Kadakbanwa sang Bacolod. Aton naman liwat nga himulsuhan kag aton naman liwat bantayan. Ang probinsya sa Negros Occidental, Dakbanwa sa Bacolod. Anano pa nga mga eventualities, white type permi ginapangayo from where the action is. Ara permi ang Aksyon Radyo Bacolod, Patrol 1, Bravado Patrol, pang Sabadong edisyon, sakay si Aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. Opda magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Aksyon Christian James Benares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Pago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo siniaragad, ang inyo silingang korman sa Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation, sa ngalan ni Aksyon John Diaz. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Opde ninyo ako sa Labilin, isa ka oras 12 minutos nga pagpangalagad sa inyo para tuntunan. Manayanayang lakat sang panahon karon nga kapunanon, hindi gid man masyado masingkal ang butlak kag paghinunod sa adlaw. May mga porsyon sang kalangitan naton diri sa Bacolod, even sa pinakababanwa kag syudad, nga may ara nga pagsimpon sang galom.
Kabay pa ang ining Sabado nato nga pagpangalagad Sabado nga adlaw, makahatag sang kalipay bisan paano sa mahilig maglagaw-lagaw kag sa hilig magbulo banding-banding, mag-shutting-shutting. Biyernes kag Sabado amo ni ang ila paborito nga adlaw sa diin sila nagaaratsada kag nagaarangkada. Kamusta nga aton nga mga suki nga tagparabati? Damo-damo na sang mga full of fiesta sa mga banwa kag syudad, even mga fiesta sa puro kag barangay. Nagasinumbali lang. Ang mga pulo paliga, liga, like ang ining hampang volleyball, hampang basketball. At least ara na sa mga pulo-puro kag mga bulo barangay. Speaking of basketball kag volleyball, kay nasa nga agati formal manamon nga gibuksan ang amon sining Barangay Pahanukoy Summer Basketball and Volleyball League 2022. Ipangunahan ini sa amon nga SK Chairman, si SK Chairman Carlo Balderrama. Upod nga nagtambong ang bilog nga puwersa sang Barangay Council sang Barangay Pahanukoy sa papanguna sang amon sini nga Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Mga team sa nagkaralain nga mga puro kag nagkaralain nga mga kategory, dala ang volleyball sa mga nanay. Uyag man magpasundayag ang mga nanay mo. Mapakitang gilas man kon volleyball ang paghahambalan. Mga nanay namon, pero kung ang tawon mo kag makabulobiste, masalaan mo nga dalaga pa, pro. Mga nanay na mo dira sa Barangay Pahanukoy. Good luck sa mga team, ha? Namon to kay na halos ginhambal nga mga kagawad. Way lang sang siling naton magkalabalda ka magkalabali, ha? Sadya-sadya lang, ha? Way lang sang pangutos, wala lang pangutos, ha? Naran akong isa nga nablang intensyon. Ay tani ibla kung hindi hungod. Pero inabla kung ng tawon mo daw hungod gidbla sa buot. Nan, munang delikado ang isa mo. Ano nang hampang ato sulo sadya lang kagway lang sang panginitanay. Kagway lang sa mga ngutos, sadya gid ang hampang, no? Hindi mo gina kung isa mapaiway sa mga amon nga mga sahi sa aktibidades mo. No? Salamat sa tribu aning man kaina nga nag-support man sa sang aton nga pagbukas sang 2022 Barangay Pahanukoy Summer Basketball and Volleyball League. Again, good luck sa mga team. Okay na kayo nung nag-una-una ko may duty pa sa office. At ko sa tapos ng program kung may hampang, ha? Pero sigurado ko buwas may ara na da nga hampang sa duwa namon ka gym. Duwa yung gym sa Barangay Pahanukoy mo, kambi lang. So dasig ni ang hampang ni kay duwa ka gym ang amon sini gamiton sa hinampang basketball tournament. Kamusta nga aton nga mga kapolisan sa Bacolod City Police Office? Ang ginapangamuyo sa aton nga mga hepe, ginaupod naman sa aton nga pagpangamuyo. Wala na lang kung tani sa mga insidente pa nga matabo katulad sang shooting incident. Daw nagalilingin ang ulo sa aton nga mga kapulisan.
pati si BCPO City Director. Aton nga BCPO City Director ga katulang ulo kung hindi gid mamapunta na baganagan na blaw kulang tawo mong blaw sa makasiling ka daw hungod sa buot hanggang sige kag asod gid blaw ano niya nga hindi ko gani kay Colonel Martin ko sir basi sabotahe basi sabotahe sa mga durugista. Pinaamo nila ng Bacolod para nga ma-relieve ka. Isabat ni Colonel Martir sa ako niya, kung amo man ang gusto nila Action Eric, kasi way man tayo mahimo. Way man tayo gatinir sa atong pulongkuan. Way tayo man naging pakaslan profesyon tayo nga aton nga posisyon di. Pamumanggani, Colonel. Kung gusto nila, tayo mahimo eh. Naya kung may orders babaw kung sila lang mag himo sang gimmick nga muna ya ati ba tuan tani tingwaon tani gamayo man na kaysa 11 ka mga kaso daw isa na ya ang pisigurado nga close case na atong paglutang sa isa ka persona bala sa likod sang Dragon Lodge. Close case na to ya kay na fan na to kahapon ni Police Major Jory Puerto ang kaso ng murder. May 5 pa nga doon naghahana inupasaka sa korte pero may mga kulang-kulang pa. Hopefully matigayon initanan ang mamat-amat sulbar ang mga kaso sang pinatsanay diri sa siyudad sang Bacolod. Dugangan pa to kagabi nga may isa man to ka but ano nga sapat nga nagsulod sa ulo ito kung bagangan guro. Naghimo-himo siya ka senaryo. Kung naging tiro sa kang 3 katao, sugata siya. Tapos isa sa 3 nagtiro sa iya. Pagkabati sa Police Station 7, kay area po ni Police Captain Elmer Monilla, nagpinalomba kagabi ang Police Station 7, pati nga iba nga unit na government. Isang dalayo nga investigasyon sang pulis ay tana, self-inflicted. Iya man lang kagalingon, iya tiro, aksidente guro. Tuhil guro bilang iya nga gun, ang iya armas. Kumangko sa kanin ni Major, ni Captain Bonilla mo, yan ang armas mo. Kaya masama nugid, yan din ang armas mo. Naginaboy ko, sir. Ay, puwerteng abilidad, no? Dugangan niyang lingin sa ulo ni Police Captain Elmer Bonilla. Siguro accidental firing. Kaya halin sa birthday party mo. Di medyo naka-inom 120. Nag-drawing siya kuris-kuris. Nag-imo siya kagulingon niya nga senaryo. Damukulo siya sang pulis gabi isang himo yan mo. Sili ni Captain Bonilla matapos niyang pagpatay sa 14 anyos nagdugang ka pa imos problema ta. Tagaan mo pagidiliwat dugang problema ang aton kapulisan ay puwerte ho. Kay Action Zel Minardo gabi ko ba itong iyang statement daw drawing kuris-kuris ati drawing kuris-kuris gini naghimo siya ka istorya na gunubinto sa istorya yan. Kaso sa 14 anyos tisigi pa lang investigasyon sa pulista ni Captain Bonilla. Hindi man madali tapos ang pulista kay kadamo pa sang dapat himuon nila. Ang pag-identify sa itong mga grupo kag armado nga mga kalalakinhan nga amo ang lusob to sa teritoryo sang biktima to. Ay, oo. Karon man nga hapon, by the way,
Nagumpisa na dira ang programa sa sagwa sang Kapitol Provincial para sa inauguration sang mga opisyales sang Negros Occidental sa papanguna ni Governor Bong Lacson. Para ang dira ang halos kompleto ang mga opisyalis sang probinsya, Vice Governor Jeffrey Ferrer, mga provincial board member naton, city kag pila ka mga municipal mayor. Di may closure dira nga ginhimo temporaryo sa mga dalan nga nagapalibot sa area sang Capitol Lagoon. Ara dira sa Action Day rasarasar ang patron na katutok sa sitwasyon sang trapiko kag nagapadayon nga programa dira sa nasambit nga lugar sining ceremonial inauguration sa mga opisyales sang aton nga probinsya. Ano ang mga balita kabantayan yung dugay-dugay report gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters? Bantayan ang pinaka mga balita mainit update gikan sa New Government Center. Dalon ni dugay-dugay ni Action Artay Hupon. Kung Sabado gina-updown kita sang aton Patrol Unit Reporters, Action Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. 50 anyos nga amayo, patay matapos malumos sa sapa sa Banwa sa Isabela. Wanted person na dakpan sa kapulisan dito sa may syudad sang Kabangkalan. Mga dalag ko nga balita sa nasyonal, China handa sa pag-resume sang energy exploration talk sa Marcos administration. HRW ginabi-abi ang pangabay sang ICC prosecutor nga ipadayon ang investigasyon angot sa war on drugs sang Duterte administration. Sa piyakabahin Dole kag DEMW, target nga masulbar ang ginaligar overlap in authority kag booster shots para sa kabataan edad 12 to 17 anyos available na suno sa aton gobyerno. Kalamang ini sa mga balita nasyonal. Pag may time karon, dalon tani sa aton sining pagpangalaga sa aton nga mga viewers, sa aton sining mga Facebook lovers, sa nagaupod sa aton sining Facebook page, nagalantaw sa aton sining live streaming. Dugad-dugad taga-atan na Chimpo kag Ligwa ang inyo nga panamyaw. Ang inaugurasyon man sang incoming President BBM daw halos plansado na dito sa Manila. Ang security deployment daw halos plastado na. Unahon tang report sa aton sining Patrol 1, sa aton sining Bravado Patrol. Ibaloon ta anay ang sitwasyon sa trapiko sa pila diri ka mga mayor nga dranon sa Dakbanwa sa Bacolod, particularmente dira sa palibot sang Provincial Capital Lagon. Sitwasyon. Report live from where the action. Upod kay Action Dale Salazar. Dale, may hapon. Yes, mayang hapon aksyonary kag sa aton sa mga ka-aksyon na bagugid lamang nakapanumpa na ang mga opisyales nga nagdaog nagdigid nga bayan driving election sang Negros Occidental. Bagugid lamang aksyonary ka ang pagpanumpa ni Governor Bong Lacson, and then before siya si Vice Governor Jeffrey Ferrer kag tagduwa ka mga board members sa kada distrito no sang Negros Occidental. Subong nga hapon aksyonary ka do magdala
dalo mo na ato sa paniyampo pero wala man niya sa magtulutalikhi o kung pag-ulan na subong nga hapon no kay diri sa may provincial capital sa Quality Action Area open ang lugar pero may mga naka-standby man nga canopy in kaso din man nga may sang pagtalikhi or pag-ulan subong nga Sabado sa hapon so kay na antes nga nag-umpisa Action Area kang programa nagkanta diring singer ang sikat nga singer nga si Aiza Segura sang Ako Ay Pilipino siya gini ang kumbaga introduction or nagbukas sang sining programa Action Area kinagadwa-dwa ako kaya bigo wala sino nga singer ang nagakanta ti makita mo dira sa akin padala ko nga video nga ang tingog ni Action Area kabugnaw kag mambal mo gid nga si veterano nga singer diri sa pungsod Pilipinas. Kulo kompleto ang aton sini nga mga opisyales diri sa Negros Occidental, mga city mayor, makita Andre naton Action Eric kag upod man ang ina sini nga mga pamilya kag mga kaalyado no ari man diri gani si Bacolod Mayor elect Albi Benitez nga si kaalyado man kag consultant sa probinsya sa Negros Occidental. Ang aton sini nga seguridad diri sa palibot ni mga naka-station nga mga kapulisan diri sa may South Capitol Road kag North Capitol Road Action Eric kainati tirado niya tulo temprano pa ang South Capitol Road hindi kaya malapyan or ma-shortcut na sa aton sini nga mga motorista kay tika mo Action Eric sa mga VIP o kung mga bisita mga guests no ang nagadto diri ni mga salakyan so nag-survey siya nga parking area sa aton sini nga mga VIP sa sini nga programa dili sa may sago at ang Capitolio Provincial. Sa pang North Capitol... Dale, speaking of VIP, sino mga kilala mo nagalabot da? So personally, kulayas ang mga national nga mga personality ang nagpadulong dire kundi ang mga local officials din lamang dire sa Negros Occidental like mga mayor, vice mayor, mga konsehal, congressman, pila ka mga congressman actually so far daw hindi ko di familiar sa mga itsura ni sa ibang mga kongresista pero kay na ang iba nagapungko sa unahan ang katapos ang media daw ari diri sa likod-likod nga portion no sang seating arrangement diri sa may sagwa sang Capitol Provincial. Subong makanta naman gani sa Aiza Segura nagbalik siya. Kung nakita alam mo din sa aton sa nga Facebook live abot ko may audio Action Eric pero amo ni ang ikaduwa niya nga pagkanta sa sining aktibidad subong hapon diri sa may Capitolio Provincial Action Eric iti after diri sang kahiwatan bagay magahatag man sang speech or inaugural address si re-elected governor Bong Lacson diri sa may program Action Eric may magalit sang panyapon Doko Dam. Ano ang panyapon? Dira na mismo na diri sa may dalom Action Eric kumbaga dibis ba sa may sagwasang Capitol no naog ka lang diri yung sa may grounds na mismo sa Capitol Lagunan Park ari diri karon later ang ang celebration kumbaga after sang oath taking tiabri ang gathering may programa nga paghiwaton Action Eric diri na mismo sa may Capitol Park and Lagoon di man magkabalaka sa ulan, banguti, naka-ready naman niya ang canopy, naka-set up na Action Eric ang sabon kumbaga, ang kaso din ba nga magtulutalit karon nga kagab-ipon catering na dahil Adel nga pagkaon? Yes, catering. Catering Action Eric. Sa imong live feed kita anta mga ibang opisyalis na do sa ako ang pamaypay ginaot daw. Ginaot. Ito open mo na daw. Ang invitation nga ni Action Eric mo na siya ang ginausar nila nga pamaypay. Kaya dito kadako-dako niya sang invitation nga ginpagawa sang provincial government lapad-lapad siya mo na ginausar nila nga pamaypay Action Eric kay gulugin Otman kag pulo pa ang bisan nga outdoor no ang venue tining out taking kag inaugural ceremony sa mga
opisyales sang Negros Occidental. Ang aton nga mga food cart niya sa dalan sa kilid na sang provincial administration naging kakasaray da temporaryo. Waay kay inaction na rik naka-set up kay todo temprano pa man no? Wala sila naka-set up dili sa may North Capitol Road. Kaya ang sitwasyon dili sa North Capitol Road, gin one way nila action na rik sa ato sining Bacolod Traffic Authority Office. Kumbaga, kung halid ikaw sa may dalan Gatuslao, hindi ka action na rik maka-right turn dili sa may North Capitol Road, kundi rekta-rekta ka sa may punta no sang Gatuslao action na rik dito kaya magliko. Dito bala sa area sang police station number 2 kay ang North Capitol Road ang sa diri ka lane no diri sa may Capitol Park and Lagoon amo ni gin survey man nga parking area sang mga bisita nga nagtambong sang sining kahiwatan do kahapon sila sining advisory action Eric ang South Capitol Road lang ang pagasaradaan pero kay natigin patuman ang half road closure diri sa may North Capitol Road subong nga hapon. Ang dalan lakson daya sa tubangan sa Capitol, hindi Mandale gutok? Hindi siya action Eric gawa traffic diri sa area sa may tubangan di ba sang Capitol Lagoon. Magluwas lamang diri sa may dalan Gatuslawa pero mayari kita diri sang mga traffic enforcers damo man ang gin-deploy nga bitaw nga amo ni ang naga-manage kag nagagiyaman sa lakat sang trapiko diri sa area sang dalan Gatuslao action Eric. Hopefully man sige ang panyempo subong hapon tugtob karon na sa kagabi on action Eric iti budlay man ko mag-party kung sagay naga-inulan ang sitwasyon no diri sa may provincial capital. Amo to sa mention nato wala ya sa mga dinapit nga mga bisita sa iban nga mga lugar like mga national nga mga politiko o kun kakilala diri sa aton sining mga nagdalaog ang mga opisyal. O di sila gid lamang ang nagtilipon action Eric sa sini nga kahiwatan. Kaya naguro bisita na mo siya isa no? Kumbaga action Eric pulo pamilya lang like mga pamilya, kaalyado sa patagsang politika, mga supporters, pila ka mga empleyado action Eric kag tiyan mo na kaya actually may raman sila sang live feed no sa Provincial Government of Negros Occidental ining kahiwatan no nga tiko ano diri ang gina-stream online ang mga supporters diri sa may probinsya sang Negros pwede nila masaksihan live action Eric sa Provincial Government of Negros Occidental nga Facebook page action Eric no banda karon sa palupan niya po nila no. Yes, amo na siya ang ginapabot action Eric kasi sometimes nagpulupan niya po may raman sa mga entertainment kalingawan second makita din nato may mga kinahaman sang beer do naka-ready ni tapos ang lechon daw nagapadiwal agapadiwal ng lechon doon ka na rin huwag ka na nagtilaw dali mo tinawan rin kumayo mo ng lechon yung TV daw wala pa gid nabuksan daw nagamantika pa ni daw nagamantika damo lechon dai pilali ka lechon ang paghiwaon karon action Eric. Wow. Damo ate mo na ang celebration sang probinsya sang Negros Occidental. Kaya ang mga nagdalaw action Eric ang mga kandidato diri sa Marcialad sa Bacolod sa July 1 ang ila siniyang inaugural ceremony dito naman sa bahin sang Bacolod Government Center Biyernes ang hapon. So muna no ang iba natapos ang inaugural ceremony like dito sa may last time dito kita sa may siyudad sang Silay subong diri naman sa may provincial government sang Negros Occidental action Eric. Amo na ginapangayo diri sa mga official diri nga tido wala lang puntani sa mga senyales nga mag-ulan o kung bad weather condition subong nga Biyernes Sabado sang hapon. So kada Eric bulog balantayan naton ang mangin speech ni Governor Bong Lacson kung ano ang mangin kaundan sa nga sining pamulong-pulong subong nga hapon kay for the next 3 years ano naman ang plano sang gobernador para sa development no sang probinsya sang Negros Occidental since amoy ni ang ikaduwa niya nga termino nga magapangalagad bilang gobernador kaupod man ang yes niya kalyado nga si re-elected Vice
Governor Jeffrey Ferrer Action, Eric. So far, ang morning observation report nga madalong sa Patrol Action, Eric, rekta diri sa mga provincial capital, diri sa mga syudad sa Bacolod. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kid Action Day Salazar, reporting live from where the action dira sa provincial capital ang padayon nga ceremonial inauguration sa pagpungko liwat balik ni Governor Bong Lacson. Ang katandem si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kaya banantay karon kung ano ang mangin official statement ni Gov Lacson sa iyang padayon nga pagpangalagad sa probinsya sa Negros Occidental. Amo na sa bundira ang ginabantayan ni Action Day Salazar. Lastly, after sa iladira nga ceremonial inauguration, may ara nga bulo banding, bulo panyapon, upod sa live band dira sa provincial capital. Iko sa Action Day Salazar pa, mulo mantika ang ginaputos kag wala pa mabuksan nga litsong. Sunlog mga gisabla, kita kalisong mudok kan namit gid ikaon. Wala ko na gani hanggang panit ka naman lang. Dogirin talk na si ginawa mo no. Sige. Balikatan na karon sa Action Day Salazar pang may time sa isinatipon nga mga aksyon balita diri sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:14 na. When we come back, report na gikan sa atong siring nga mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Southern Plus Gold. Ako gali si Maya. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre. Pabalik diri sa atong pagpakalagad sa Action Report Afternoon Edition. Sabado nga presentation. This time i-check na ang mga report na gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Standby sa report ni Action Arming Grabal live gikan sa Negros Oriental Provincial Police Office. Unahon na ng update mga balita nga natipon pinakaulihin ni Action Art Ayhupon gikan sa New Government Center. Diri sa ato siring nga pagpakalaga sa Action Report Afternoon Edition. Yari sa number 2 sa Action Art sa report sa New Government Center. Action Art, mayang hapon. May nga po, Nakson, Eric, bilang pagpanghanda no, sa ginapaabot na pagbalik sa face-to-face pala sa Department of Education sa mga eskwelahan. Actually, subong sige naman no, nag-umpisa naman ang mga ginahimo karon nga orientation sa DepEd sa mga parents no, o kung sa mga ginikanan, especially sa mga public schools. Sa diin, di ang mga barangay officials nagabulig diri para sa sining sa isang kampanya. Kag isa na diri amo ang talatapan ni barangay kapitan sang Estefania nga si Jerry Tingson. No? Kay sa atong interview siya, karon nga nakita naton nga nagpadulong sila. Actually, bisan hindi sakop kaning sa iya area, bala kundi ang Estefania may mga eskwelahan man siya nga sila lugar, pero ang lugar nga ilang gatuan kung bulutuan karon na ang una nilang ginulit katuan ang muling Patricia Homes dira sa may area na sang Granada, Action Eric. Na isa man siya sa nagbulig no, o sa principal o sa mga manunudlo nga naghatag sa advisory no, sa mga ginikanan. Pero inasa sa subject yapon sa nasunod administration. Administration, at Secretary niya si Vice President Sara Duterte kung anong paginangimuon. Pero at least subong yan nakaumpisa na ang DepEd sa sininga kampanya. Kaya actually, subong ang ginalantaw pa lang for start sa school year 2022-2023. Matabo nga tino 2 days na nga mo ang face-to-face nga limited and then sa balay na ang iban o the rest sila pagi sa module kag online action direct. Okay. Siling din ni Kap Jerry Tingson nga ti obligasyon taman bisan pa man nga hindi nasakupan siya barangay kay area na sa Granada but sila ti isa ina sa mga commitment nato na ginahimo nga magbulig sa taga-DepEd since nga ti mga pumuluyo o residente man kapin pamadamo dira nga nasakupan sa iyaman na isa ka purok nga dira naga-eskwela. So magasigi-sige ini suloya sa kay Kap Jerry Tingson ang ila sining campaign kag pag-suporta kay kabalukati kabataan ara man sa kuana mo sa mga vaccination drive na. Okay. Nga mo na ginadukso man sang barangay nga nabuligan na at least ini sila ang magpabakuna man para sa face-to-face na. Okay, siling yati ang concern din natin nga kung mga tinalabot na ang sa regular ng mga vaccines, ang iba ng mga parents sa kabataan nila, why na ginapadala sa mga why na ginapadala sa mga vaccination centers para magpabakuna. At siling isa sa mga reason kung nga ang gina-encourage naman ang mga parents. No? Kaya basikon in kaso sa uli magpagawa pala ang incoming DepEd Secretary, nga di ko may face-to-face yung matabo na, sila nga basi ko nang maway mabakunahan, hindi maka-participate sila. Kag mabilin sila na sila balay, samtang nga nag-klasing yung lamang classmate siya sa face-to-face sa mga bulutuan. Yari ang palayag ni Kap Engineer Jerry Tingson sa Barangay Estefania. Dapat i-assist na sila sa LGU, especially sa barangay. Sumatag ito na full support sa especially kasi limited na lang ilang limited lang ilang estudyante sa sulod ng classroom. Tapos may mga protocol nga dapat ma-follow. May ruling of course kung unvaccinated ang pamilya or may mga pamilya, may members ng pamilya unvaccinated, less priority na sila sa face to face.
So amo na ang rules ang siguro general na iya sang DepEd, maybe sa elementary sang Estefania amo man na. Amo na Action Eric, no, ang ginahimo karon isa sa mga trabaho sa mga barangay officials na ginatinguan gid ma-provide man ni Captain Tingson dira sa area sa Estefania. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Artay hukon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Rally. Salamat kita Action Artay hupon report gikan sa New Government Center. Maya man nga mga tikang kag plano ni Kapitan Tingson sa barangay Estefania. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:28 na. Arin sa report ni Action na Artay Hopon. Sa iluwang report ni Action Alvin Graba ning amay nga 50 anyoso na patay matapos malumos sa sapa dira sa may Banwa sa Isabela. Isa ka wanted person natakpan sa kapulisan dito naman sa syudad sang Kabangkalan. Yari na tipon nga mga update report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office with Action Alvin Graba. Line number 3, Action Alvin, may hapon, please come in. Maayong hapon sa imo Action Eric. Patay ang 50 anyos nga amay matapos na sapuan kainis ang aga sa sapa sang Hacienda Antulanga, Barangay Tinungan sa Banwa sang Isabela. Ang biktima ginkilala kay Leonardo de Bosada, nagapuyo sa Zone 2 Hacienda Antulanga sa amuman nga lugar. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Major Joseph Partidas, ulihin nga nakita ang biktima takna alas 6 kagabi nga nagapaligo pa sa sapa matapos nakainom sang makahulubog nga ilimnon. Apang alas 9:30 kay nasang aga, nasapuan na lamang ang lawas ang biktima nga wala na sang kabuhi kag gidapatihan na lumos bangod sa kahulugbon. Inabasi man sa detalye gikan sa asawa sini. Ginpahayag man ni Partidas nga wala sang foul play nga nakita sa lawas sang biktima. Nagapangabay man si Partidas sa mga pumuluyo sa Banwa sang Isabela nga kung mahimo likawan ang pag-inom sang makahulubog nga ilimnon bangod isa ini sa mga rason sang aksidente nga mahimo makapatay man sa isa ka tawo. Ari ang pahayag ni Police Major Partidas. Matapos siya ng ang asawa nga siya nagkatipur station talaga report na malas nililig ka sa aga ang iyang bana mga biktima na nakita sa supa sa Hacienda Antulanga barangay Tinungan. So ginayon nagkatipur ito nga ito alert team opo na nga ito nga investigating team dito na ibaluhan dili may nakakita siya nga witness mga lasahis pa kagapon nakita niya siya para pa sa supa pag hubog na walin siya sa ilimnan. Parang mo ito ang last na nakita sa iya. At dito bindulong, para sila tagado. Pero wala siya na-refacto dito, nag-dito pa siya. Ako din sa sa pag-distigar. Pagkaga nakapuan siya, ano daw bubog, nabili siya. Pero hindi magsama kalayo sa nang balay niyo, dahil hindi nakabuk ka sa suba. Mo ito pinaka-short test na agi para makapuli kayo siya. Kung biktima ang mga pamilya siya, nagpati man na wala na sang pagkibang natabo. Purely na tungkol sa kahubog lang din siyang diba? Ang pahayag ni Police Major Partidas. Sa dugang paginaton nga balita, isa ka madanlog nga klaseng wanted person ang tigayon man nga naaresto sa mga kapulisan sa idalom sang Kabangkalan City Police Station. Ini siya Action Eric ginakabig nga top 1 most wanted person sa Kabangkalan City PNP kag nalista man bilang top 4 most wanted person sa probinsya sang Negros Occidental. Ini matapos nga nadakpan man kahapon sa sitio Mapuso, Barangay Bantayan, syudad sang Kabangkalan. Ining suspect ang naging kilala kay Junel Saunoy, residente sang Purok, Pakaw sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, pagi sa gintingob nga pwersa sang 2nd Negros Occidental Police Mobile Force Company kag sang 15th IB Bravo Company. Tigayon man na aresto ining suspect nga si Saunoy kag ginserbi sa iya ang ining 4 ka counts of rape o kun kaso nga paghimulos. Ari ang pahayag ni Lieutenant Dennis Melgarejo. May times ni namon nga attempt nga dakpo ni bat o kabudlay gid so sang kagapon naka-raton commission information nga ara siya sa balay sa Muntudyan dito sa sitio
nag-decide kami nga i-clear namon ditong warrant of arrest. So dito nadakpan siya namon samtang nagainom. Kaupod mo sa utod niya dito sa balay. Kung mumadandog ni, wala gid siya sa permanente gali sir nga puluyan. Yes sir, bali sa ito ini isang puluyan. So kamuni nga nabudayan kami sa pagdakop ang aton niya kapulisan at ang gagapon at igayon din natin nga malakpan ini siya. Kabahin lamang sang pahayag ni Lieutenant Melgarejo. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kit Action Alvin Graba report gikan sa Negros Occidental sa Provincial Police Office. Una nga bat sa ato sining greetings diri sa inyo nga palatuntunan siling ni Sparrow Scrapyard maunanon nga hapon Action Eric. Rule number 1 ang magliso yatap. Puwerte man si Sparrow Scrapyard ba? May hapon dira kay Madam Karen Miraflor, kay Diding Alojamiento, kay retired Police Major Niel Exaltado and family, happy listening, kay Marilo Trabilla Catinoy, kay Madam Christine Minyes Villalubos, sa kay Jade J. Sarasya. Mayong hapon gid. Juan Mel, mayong hapon sa Jamont Hotel. Ara si Mr. and Mrs. Pablito Benedicto, ga-monitor. Si Mr. and Mrs. Sir Willie Wilfredo Perez. May nga pondera si mo Sir Wilfredo Perez and family. Sa Tagda Hinigaran, ara man si Nemia Ngipin Iwayan. Melvin Peñafiel, may hapon gid. Sa Santa Carminda sa Computerani Bebot Amador, ara si Christlyn Sores Amador. Sa kay Kuya Carl Macuring Jr. sa Police Station number 10, sa Kapulisan dira may hapon gid. Ulo bantay ka mo da ha kay Major Richard Parito da sir may hapon da sa imo no. Bao si Action Felix Campanil Jr. Nakalantaw man siya. Ay, puwerte. Si Baby Gregorio Yulo Araman. Sa La Carlota City, Barangay Cubay, maulanon nga Sabado, halin kay Diego Val Flores. Sa Binalbagan, Araman si Josimong Carl Turilla, Ray Flores Barayoga, kag kay Nathan Shuson Suela. Ara gid sila. Ga-monitor gid sa atong sining pagpangalagan. Kay Honorato Nonoy Paglumutan, ngayong hapon gid, no, sa kay Honorato Nonoy Paglumutan and family. Tamiyaw lang ko kay Kagawad Aris Agda sa Barangay San Jose, Sipalay City. Alin kay Utay Benedicto. Ano ni Sir Pablito Benedicto? Uy, kay Sir Bobby Munoz, budo na hidlaman ko kay Sir Bobby Munoz ba sa Talisay. Sir, kamusta ka da, Sir Bobby Munoz? Why gid tada? Nakatahom sa mga picture, ginapost mo sa FB mo to nga mga tanom nga may ribulto ni Senior Santo Niño, no? Sa kay Elizabeth Gamala, mayong hapon gid ah. Patamyaw gid siya ho. Ga-monitor gid siya sa aton sini nga pangalagad karon nga hapon diri sa inyo palatuntunan. Sa kay Richard Dolines Cavaliero, mayong hapon gid. Sa kay Joy Kenneth, sa kay Auzo Joy Kenneth, ara man siya. Uy, si Toto Ray Flores Barrioga, pa-check attendance lang. Ga-monitor man diri sa inyo palatuntunan. Kay Ibon Butzer sang Germany, kapatamyaw man sawa. Tamyaw yan ang pamilya dira sa may Banwa sang Murcia. Ga-monitor gid. Kag nagapamati diri sa inyo palatuntunan. Daghang salamat gida sa inyo diri nga pag-monitor.
Okay, gid patula naman matik. Oo, kita ko tutod ang ang patula ni Sir Bobby Munoz. Kalagba kag kanami lantawon. Ay, puwerti. The best. Magabalik ang inyo sa ring para tutunan dugang kanta ang ato sa aksyon balita. Pagkatapos lang sa ito importante, dugang pa nga mga pahibalo. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration. Pabalik diri sa Tabulagad Action Report afternoon edition. Sabado nga presentation. Balikata ka to sa Patrol 2, Patrol 1, Brabado Patrol, with Action Dale Salazar sa padayon nila ang aktibidades sa Provincial Capital Lagun. Pinakalitis nga update yari sa Action Dale Salazar sa balik ka report sa Patrol 1. Action Dale, please come back. Yes, Action Eric. Sa sininga mga tinion na padayon nga nagahatan sa inaugural address si re-elected Governor Bong Lacson subong hapon diri sa may capital, provincial capital Kadungan man sa ila sininga oath taking subong Sabado sang hapon, Action Eric. Actually naglawid na sa masobra 20 minutos ang speech, Action Eric, ni Governor Bong Lacson subong hapon. Haro pamatian bala naton ang nagapadayon nga live speech sa karon ni Governor Bong Lacson. We must also recognize that as public servants, the true test of our integrity is not what we stand for, but what we fall for. Let us continue to show our country and our constituents that a reliable, honest, honorable, and God-centered governance is possible in our time and in our province. I am also taking this opportunity to thank each and every neglected volunteer who readily and freely, without need of any prompting, responded to the needs of the pandemic and calamities. The demands of our time are great and are different. It is for this reason that I commend this practice of active citizenship. For volunteerism is the ultimate practice of democracy, the perfect exercise of freedom to do as we ought, not to do as we please. 3 years ago, we began 2019 with the choice of a new leadership for the province. Now, for the second time,
you have reaffirmed the same choice to the unqualified support you have given me and Vice Governor Jeffrey Isabel. Let us continue as not just the start of a new term of governance, but also of a decisive period of a major turning point for Negros Occidental. With the help of God and with our grit, compassion, and effort, we will rebuild Negros Occidental not according to what has been, but as it should be. May the good Lord continue to bless Negros Occidental, days of peace and prosperity. Avance, Igrense. Action Eric na matian ang pagtakop sa inaugural address ni Governor Bong Lacson. Earlier, Action Eric, katamo siya sa plano nga gin-mention ang gobernador sa Negros Occidental sa masulod nga 3 ka tuig nga pagpangalagad diri sa probinsya. Action Eric, lakip na diri nga ang plano nga ang hospital sa karon sa may Teresita Halandon na Provincial Hospital sa may siyudad sang Silay nga ara karon sa level 2 nga classification. So ang plano is himuon nga level 3 para maka-accommodate sang mas madamo nga mga pasyente. Action Eric, tubtob 300 ka mga patients. Lakip man diri ang hospital sa may siyudad sa Kabangkalan nga from level 1 nga classification himuon siya nga level 2 para ma-accommodate sang at least 100 ka mga pasyente. Kag ang improvement pagid sang 8 ka mga government run hospitals diri sa may Negros Occidental. May mga plano man ang gobernador sa ibang tagid nga mga sektor, Action Eric, like sa turismo, food security, water security, ang peace and order dito sa may Negros Occidental nga according siya ti padayon ang pagtrabaho upod sa mga law enforcement agencies, mga militar action Eric, kag iban pa. Ginpahayag man diri ni Governor Bong Lacson nga mayara sa mga new investors with regards sa power supply diri sa may Negros Occidental. Kag padayunan man ang pag-rehabilitate, Action Eric, sa Panad Park and Stadium para naman sa sport nga aspekto. Ginpahayag ni Governor Bong Lacson nga magapabilin sa gyapon nga top priorities sang iya kining administration ang patag sang edukasyon kangay sa pagpa-expand sang scholarship program, Action Eric, sa masunod nga 3 ka tuig. So pilagi lamang ni Action Eric sa mga gintang mention kag makabignaton nga highlight sa inaugural address ni Governor Bong Lacson sa tubangan sa mga nagpanumpa nga mga board members ni Vice Governor Jeffrey Ferrer kag pilaman ka mga imbitado nga mga bisita sa programa nga ginapatigayon diri sa may Kapitolyo Provincial. Amo na katapusan di naman katapusan nga program ang speech ni Gob ngara pa. Iya, tama na Action Eric ang katapusan nga kabahin sang part-time program diri subong hapon kay subong mga entertainment sa ginamang like ang mga Pinta Flores nga mga dancers from San Carlos City maghatag sang kalingawan kag entertainment Action Eric, and then after city masunod diri ang kanyapon diri sa may Capitol Park and Laguna Action Eric. Manotis man kay naton nga ginsaladaan kag Action Eric ang Capitol Park in Lagun. Wala sa mga naga-ehersisyo, wala sang ginpugutan nga makasulod subong ang publiko diri sa Capitol Lagun nga given nga may rasang programa kag kahiwatan nga nagapadayon diri sa may provincial capital and Lagoon Action Eric. So party daw wala na magida daw managkapot naman ang aton sining event nga gintambungan subong nga Sabado sang hapon. Good thing lang kay ti office nga po aton sing panyampo wala nagkalite, wala na Eric diri sa may syudad sang Bacolod. Kung mabatian mo tayo mo na ang music na ginawa sa tatos ng mga dancers na nag-atag sa karon sang performance kalingawan kag tayo mo na Pinta Flores Festival ang sikat dito nilang kahiwatan Action Eric ang mga series of performances sa mga talento man sa mga Negrosanon subong nga event Action Eric. So far, mo ni pinaka-latest nga update ng madulong sang patrol. Rekta dito may provincial capital ang ta-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Salamat kit Action Dale Salazar.
Madayon pa dara ang programa sa Provincial Capitol. Siguro mga tubigsak, alas 6 siguro dugay-dugay. Basi matapos na ginamandira ang programa after siya natin dinner. Upod sa mga gin-imbitar nga bisita. May gamay dira nga kalingawan, Bulobanda sa Capitol, Lagun. Bantayan karon ang dugang nga mga balita dira. Ang iban pa nga mga balita sa lokal, kag balita sa nasyonal. Bantayan nyo karon sa pagpangalagad dugay-dugay sang action firing line ni Action Marlon Hinovea. Magasunod sa dili gid lamang madugay sa aton sining nga pangalagad diri sa Action Radio Bacolod. Dugang kanta ato si Action Balita pagkatapos lang sa sunod importante dugang pa nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, Balik diri sa Tumalagat Action Report afternoon edition sa Sabado nga presentation. Ang parte gali sa kampanya kontra droga sang aton kapulisan sa BCPO ka very good gid no. Kaya dako-dako sang mga ulihing nga na recover kag nadakpan sa ato sila nga mga kapulisan under the leadership o Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ang parte sa Police Visibility Patrol gin level up na ni Colonel Martir. Kasunod inisang Peace and Order Council meeting aging patawag sa siyudad sang Bacolod kag sang Bacolod City Police Office. Ang pag-beef up sang mga patrol cars sa mga lugar, intersection sang Bacolod, maobserbaran ta na, kamakitaan ta na sa kada gabi. Plus ang badi-badi nga ginahimo sa ato nga pulisan sa ilang ginatawag nga Police Visibility Patrol. Ay amo naman lang ang mahimo sa pulista. Pero agente kung doon niya sa mga malain nga elemento, mga kriminal, ang paghimo niya sa krimen sa Bacolod, hindi mo na sila maghimo kung may pulis ka naga bantay ka naga pundoda. Ang tawon mo na nilaya ang
lugar nga pwede sila ka strike nga wala sang pulis. May hapon nila kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Ginatamyawi lang si Engineer Arthur Norman D. sang Puente Villa Subdivision Barangay Takuling. Ga-monitor gid sa ato, no? Ang parte sa kinamatay sang kable sa Bacolod, ati may mga previous case na nga na solbar ang atong kapulisan, particularmente dira sa area sa Police Station 6. Do apat kakaso dira ang napasakaan ni Police Major Leo Estupa pag may ulihing nga kaso sa pagpagawat kable ni sa yan ka PLDT. Alikaway madakpan ang suspect diri sa Panukoy ka inas ang kagahon. May nadakpan mga atem ng tani nga magsaka sa poste ka mangutod siguro sang kable. Ba may na kay nadakpan sa mga aktibo nga barangay tanod sa barangay Panukoy. Way sa kadayon saka sa poste. Na-recover ang lagari kag cutter sa iya posisyon kag kontrol. Ligin ako yay, taga barangay Handumanan. May gahapit ang siya nga tricycle man. Baw puwerte ng abilidad. Budlay kuha pa. Kaya mo gini problema, permis ang aton nga mga kauturan no sa puwerte ang ilang operation. Ito yung mga saway niyo. Dapat gani ang atom lang mga kuan para mabuligan ang aton nga mga kapulisan. Dapat ining mga nag-kuan lang ining mga scrap bla. May mga scrap nga baligya bla. O nagapamakal scrap dapat i-check manila. Kaya kung may ibaligya na sa inyo nga mga kulo kable nga o kung mga kuan, mga wire da nga saway, hindi nyo anay pag bakla. Ay shadow ka kwan, shadow ka delikado na basi kung madala pa ka mo sa kaso anti-fencing law. Kaya ginapamakal nyo ang makinawatan. So dapat sa mga junk shop, palihog lang, ako pera mga pulis aton ka kung may ibaligya dira sa inyo, bulyom nga mga saway, palihog lang, hindi nyo man pagbakla, kaya inaya sigurado, kinawatan gidina, no? May nga pondera sa kay Diday Tabianosa and family, Kagalawan family, sa Villa Caridad Subdivision La Carlota City. Ka-monitor sila, siling ni Ana Sinoro. Kay Bergie Olpindada, mayong hapon gid, naga-monitor gid si Maninoy maing si Maninay Cherry Salvacion ho. Ara pa sila ga-monitor man baw sign on to sign off ni si Maninoy maing si Maninay Cherry Salvacion dira sa La Carlota. Daw ka nami pa iratsada karangkadan chimpo ko alang-alang na giduwa. Ang inyo para tunturan action report afternoon edition. Sabado nga presentation, liwat ini magatakop. Balik ini sa Lunes, same time, same station. Opo diri sa aton nga mga patrol unit report sa action nga nagpalagad karon nga hapon. Kay action na Dale Salazar, back to back sa aton nga piloto, action Papang Nixon Tahom. Action Alvin Graba, action Art Tayhupon. Opo diri sa aton nga technical partner sa Studio A, broadcast engineer Nel Madra, back up diri sa aton nga IT expert, action Christian James Binaras. Dito sa transmitter control tower sa Barangay Tarok Syudad Sangbago, si broadcast engineer Edward Balico. Bantayan ang mga balita, update sa lokal kag national. Bantayan ang pamalaga sa Action Firing Line with Action Marlon Inabaya. Kag magasunod man sa atong dugay-dugay ang Action Balita Evening Edition o pod kay Action ang Defensor Lisay. Sa ngalan ni Action John Diaz, sa inyo regularang korman sa para tuntunan. Kita ha. Alas 9:30 Tob-Tob, alas 11 Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Salamat gid sa inyong pagpamati. Happy weekend! Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod.
Aksyon Radio.